nagumuben kag nagputi ko. Hambal ko gapangapi man lang ko. Kape nga Santon Gold Coffee Mix tungod sa ingredients ini nga collagen kag glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Evergreen Herbal Capsule. Kag subong aton pamatian ng isa ka testimonya nga nagapamatuod sa kaepektibo sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Joanne Yergos, 43 anyos, sang barangay 𝐕𝐄 Baharo, nanay sang duwa ka kabataan. Hindi normal ang akon nga blood pressure, gani naisipan ko nga magtumar sang Evergreen Herbal Capsule. Nagbalanse na ang akon nga blood pressure. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Ang inyo katimbang sa ikaayong lawas. Mabakal sa mga butika. Santon Plus Coffee Mix. Ako si Delphine. Ito lang masasabi ko. Sa Santon Plus Coffee Mix, the best ang lasa. Tama lang ang tamis sa tapang at malalasahan mo ang soya, malunggay at santon na wala sa ibang kape. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Pangangati, pananakit ng mata at panglalabo ng paningin? Mag Vision X Plus Soft Gel Capsule. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang Soft Gel Capsule na may taglay na lutein, isang napaka-epektibong antioxidant na nakakatulong sa problema sa mata. Dinagdagan pa ng beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin, kaya naging mas malakas na suplemento para maiwasan ang panlalabo ng paningin. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang Soft Gel Capsule na sadyang ginawa para sa mata. Mabibili sa mga butika. Premium D3 ang mas pinalakas at mas pinaepektibo dahil sa VCO at Moringa Oil. Mabibili sa mga butika. Mga pare-boys, may good news! Dumating na ang Turbo! Ang pinakamalakas na dietary supplement for men. Ito ang supplement para sa mga lalaking tigasin. Tulong para laging ganado sa buhay. Turbo Dietary Food Supplement for Men. 100% effective. Subukan mo! Santon Plus Herbal Soap. Yun is na senior citizen. Burn skin ko, forearms. Hindi makuha. Try Santon Plus Herbal Soap. Nakuha yung burn skin ko. Santon Plus Herbal Soap. Para sa maputi nga pani, mahamis nga kutis. Santon Plus Herbal Soap. Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kang XFM. Libo-libong pa premyo. Tipuna na ang ginpamakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM. Libo-libong pa premyo. Magpamati lang sa imo paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Mga katropa, ang mga kapatid natin sa Cebu ay nahaharap ngayon sa malaking hamon sa buhay matapos ang delubyong dulot ni Tino. Sa ganitong pagkakataon, kailangan nila higit kailanman ang ating tulong. Ang XFM ay tumatanggap ng anumang donasyon para sa mga pamilyang apektado. Pagkain, malinis na tubig, mga damit, pati na rin cash na magagamit nila para sa bagong simula. Pwede niyong ihatid ang inyong tulong sa pinakamalapit na XFM station sa inyong lugar. Let's heal together. Let's help Cebu. Caring effort to build up. Cebu XFM Katropa. Katropa sa mga biktima sa Cebu. Kung mamati ka sa XFM. Sa una, sa wala pa ko nagpamati sa XFM, kinatawag nila akong agi. Kung mamati ka sa XFM. Pero subong nga nagapamati na ako sa XFM, testingin nyo! Testingin nyo! Tawagan nyo ko ba lang agi? Sige! Hello? Oh? Ha? Arvel? Pang! Sungkot ko pala sa imo, dugay ka na wala katawag-tawag. Ano? 3 ka bulan na nga wala ka kabayad sa motor mo? XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Ako si Danny, isa ka bus driver. Ug tubig sa nawadlaw nga pagbiyahe ang Sister Pain. Hindi ko na daan malikawan nga magsakit ang abaga ang likod sa pagbiyahe. Ganit kita nga mga driver, mag-inom sang Sister Pain. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. Symptoms persist. Consult your doctor. Mabibili sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo!
Ang nangungunang radyo, pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan. Nabalagi sa balita't kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Ang oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 6:13 na mga katropa. Express Balita Weekend Edition. Mabatian ang compilation sa mga dalagko nga mga hitabo sang semana. Komprehensibo nga presentation sa mga top stories of the week. Mabatian sa Express Balita Weekend Edition. Diri sa nagapangunang nga News FM sa Iloilo. XFM Radio Patrol Iloilo, ang katropa mo. Mayong aga mga katropa, welcome na sa Express Balita Weekend Edition. Yari kita makabanan sa December 7 nga edisyon sa aton nga programa, Express Balita Weekend Edition. Mga balita makabanan nga natipon sa aton mga kaplanan nga mga patrol reporters sa isa ka semana diri sa XFM Radio Patrol Iloilo. Sa gyapon inyo katropang Phoebe Balls, Timor Morales. Abdang kita ni katropang John Revertes. Mga balita mga katropa, let's start the ball rolling. O kita sa Iloilo City Hall. Soft opening sa tatlo ka mga public market sa Iloilo City ginpatigayon. Anom ka mga police patrol vehicles giton over sang Iloilo City Government sa Iloilo City Police Office kag Police Regional Office 6. Iloilo City mag-host sang 2025 National Volunteer Month. City Government ginpangunahan ang kick-off ceremony. Iloilo City Government ginpanagutan ang pag-display kag pagbaligya sa mga palupok sugod Disyembre 1. Aribalo public market ginbuksan. Pamilya nga nagpapanag-iya sang lupa nga napamtangan sang Aganan flyover. Plano nga barikadahan ang dalan pananglitan nga hindi mabayaran sang DPWH ang ilangan lupa. Tatlo ka mga engineer gikan sa DPWH kag IBC ningako sa pamilya nga una bayaran sang kontraktor ang bilis sang lupa apang wala ini matuman. Mga detalye sang balita mga katropa, atong paon kay katropang Jansen Crisis Tumo. Mga balita gikan sa Iloilo City Hall, Nobyembre 30. Ginanunsyang tatlo ka mga newly renovated nga mga public market sa Iloilo City ay tala nga buksan sa bunga Disyembre. Sino kay Ma'am Maricel Mabacquiao, head sang Local Economic Enterprise Office o kun LEEO nga sugod sang Disyembre 1, nagpatigayon sang fitting ang mga vendors sa Arevalo Public Market. Ginpatigayon naman ang soft opening sang Arevalo Public Market sang Disyembre 5. Disyembre 10 naman buksan ang Haro Big Market kag sa Disyembre 16 naman ang La Paz Public Market. Dugang pa ni Mabacquiao nga amat-amat na ang pag-adjudicate sa mga pwesto para sa mga vendors kung sa diin pila ka mga vendors sa mahimo na nga makasulod ka makaplastar sa ilang nga pwesto sa bag-o nga mga merkado. Sa subong, yara pa lang sa ginabanta 50% sa mga vendors sa iban pa nga mga merkado ang nakakuha na sang ilang nga pwesto. Samtang sa piyak nga mahimo na nga makabaligya ang mga vendors, mayara pa nga mga areas ng merkado ang ongoing pa ang construction. Naibiluan nga pondo sang syudad ang gingamit sa pagpa-renovate sang tatlo ka mga merkado. Lain ini sa private-public partnership
kon PPP sang City Government kag SM Prime Holdings nga amo ang nagpa-renovate sa Iloilo Central kag Terminal Markets. Samtang Disyembre 1, gin-turnover na sang Iloilo City Government ang anong ka mga police patrol vehicles sa Iloilo City Police Office kag Police Regional Office 6 kadungan sang ginpadagay nga flag ceremony. Ini ang second batch sa mga patrol vehicles gin-turnover sang City Government subong nga tuig. Sa mga numero, 4 ka mga patrol vehicles sa makadto sa ICPO, samtang isa naman sa Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG, kag isa naman para sa Police Regional Office 6. May kabugusan nga balor nga 9.75 million pesos ang among mga salakyan kag ginpondohan naman halin sa Peace and Order Fund. Nakaalay ng among inisyatibo sa programa ni Department of Interior and Local Government o kon DILG Secretary John Vic Rimulya nga Buy One Give One. Sa tag sa patrol vehicle nga ihatag sang LGU, mahatag man diri sang counterpart ang bahin sang DILG. Matandaan nga sang Setyembre 29 sang una gin-turnover ang anuman ka mga patrol vehicles sa ICPO. Tinutuyo sini nga mas mapabaskog pa ang kapasidad sa mga kapulisan ilabi na sa crime prevention. Samtang gin-turnover man sang Philippine Charity Sweepstakes Office sa PCSO ang gindonar sini nga ambulansya para sa city government. Samtang Disyembre 3, ginpangunahan sang Iloilo City Government kag City Disaster Risk Reduction and Management Office ang kick-off ceremony sang National Volunteer Month. Naibaluan nga napilian ang syudad sang Iloilo bilang host sang among tuigan nga kahiwatan. Ang tema sa mga tuig amo ang Volunteerism for Inclusive Development, Empowering Communities, Building a Just and Resilient Future. Ginpangunahan naman ng Iloilo City Mayor Raisa Treñas, Philippine National Volunteer Service Coordinating Agency Executive Director Donald James Gawe, Department of Development RDG Chairperson kag NVMSC Chairperson Undersecretary Carlos Bernardo Abad Santos ang amo nga kahiwatan. Sunod sa alkalde nga ang progreso sang syudad ang hindi lang bangod sa efforts ng LGU kundi lakip na diri ang partnerships kag collaboration sang tanan. Ginbabutyag man sang alkalde nga padayunon pa sang syudad nga padakuon pa ang volunteer network agon masigurado nga epektibo ang anuman nga mga proyekto kag nalakip diri ang tanan nga mga stakeholders. Ang Philippine National Volunteer Month ang ginahiwat kada Disyembre sandig sa Presidential Proclamation No. 55 Series of 1998 nga ang tinutuyo amo ang makatukod sang nationwide awareness kag appreciation sa volunteerism. Tinutuyo man sini nga makilala ang hinimuan sa mga volunteers sa nation building kag community welfare sang pungsod. This volunteer month, and this is just the start because we have lots of programs that will involve our volunteers, and then we continue to grow our volunteer network to make sure that whatever projects we have here in Iloilo, it will not only be effective, but we make sure that all the stakeholders are being in touch with our project, especially the expectations the project transformed. Nabatian si Iloilo City Mayor Raisa Treñas sa iyang pagpahayag. Samtang, ginpahanugutan sang Iloilo City Government ang pag-display kag pagbaligya sa mga palupok o kon fireworks sugod sang Disyembre 1 tubtob 31, 2025. Base sa ginpermahan nga Executive Order No. 148 ni City Mayor Raisa Treñas nga nagatukod sang guidelines para sa pagbaligya sa mga palupok o kon fireworks sa syudad, 3 ka mga designated areas ang gina-identify nga mahimong oplastaran kag mabaligyaan sa mga vendors. Ini among mga masunod: Circumferential Road 1, corner Hoxton Street; Circumferential Road 1, corner Iloilo East Coast Capiz along Ondoy Sugbahan; Mulyalunes Street along Riverside front of Mulyalunes Statue. Gintumod man sa executive orders ang alkalde nga pagadumilian ang pagbaligya sa mga palupok nga ang net explosives ang magalapaw sa 3 ka kutsarita kaangay sang atomic big triangulo, super lolo kag iban pa. Ginadumilian man ang mga palupok nga nagagamit sang sulfur and or phosphorus kag nagahalo sa chlorates. Mga palupok nga wala sang nagakaigong nga permits kag mga palupok nga ginadumilian sang Philippine National Police kag Bureau of Fire Protection. Kinahanglan man nga mag-secure sa nagakaigong nga permits sa mga nagaplano nga magbaligya sa mga palupok o kon fireworks sa syudad. Samtang ginpasiguro naman sang Department of Trade and Industry o kon DTI nga magpatigayon man sila sang monitoring sa product standards ilabi na sa mga palupok pananglitan nga may mga magbaligya na sa mga designated areas. Samtang Disyembre 5, ginbuksan na ang newly renovated nga Arevalo Public Market. Ginpangunahan ni City Mayor Raisa Treñas, mga city councilors kag iban pa nga mga city officials ang ribbon cutting sang merkado. Naibaluan niya kabahin ang pagpa-renovate sang Arevalo Public Market sa comprehensive redevelopment program sang anay administrasyon ni former Mayor Jerry Treñas. Samtang ginpasalamatan naman sang alkalde ang mga vendors kag residente sang Arevalo sa ilang nga pasensya, pagsalig kag kooperasyon. Nagpasalig naman ang alkalde nga wala sang may ma-displace nga vendors bangod mas ginpadamo pa ang mga kiosk sa amo nga merkado. Base
sa records ang Local Economic Enterprise Office kun LEEO nga 117 ang existing vendors sa Arevalo Public Market kun sa diin 179 ang bag-o nga mga kiosk. Ginbutangan naman sa mga CCTV cameras, rainwater harvesting facility, sprinkler system, solar panels, generator sets, PA systems kag iban pa ang bag-o nga merkado. Samtang pag-abot naman sa renta, ang mga 2x4 nga stall ang nagabayad sang 31.62 pesos kada adlaw. Ang 2x2 nga stall sa nagabayad naman sang 20 pesos and 38 centavos kada adlaw, kag ang 1x3 table ang nagabayad naman sang 10 pesos and 36 centavos kada adlaw. Ang pagbukas ng merkado sa Arevalo District ay ginakabig nga pamatuod sa commitment sang city government sa pagpasanyong sang lokal nga ekonomiya sa syudad. Nabatian ang kabahin sang mensahe ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas sa pagbukas sang Arevalo Public Market. Disyembre 4, samtang sa iban pa nga mga balita lokal. Disyembre 4, nagaplano ang pamilya nga nagapanag-iya sang lupa nga ginapahamtangan sang wala pa matapos nga aganan flyover nga barikadahan kag hindi pagpaagyan ang dalan pananglitan nga hindi mabayaran sang Department of Public Works and Highways ang ginakabig utang sang ahensya sa pamilya. Sa interview sang XFM News team kay Ma'am Au, iya ginkonpermar nga 1,142 square meters ang ila titulado nga lupa ang naapektuhan sang road widening kag flyover project sa Aganan Pavia. Dugang pa ni Ma'am Au nga masobra na sa 2 ka tuig ang ila paghulat sa pangako sang DPWH nga mabayaran ang 1,983,115 pesos nga kabugusan nga balor sang lupa. Ginpabutyag man ni Au nga makapila na siya nga mag-follow up sa DPWH kag IBC nga amo ang contractor sang proyekto apang ginhambalan lang siya nga hindi pa available ang budget. Bilang protesta sa ginakabig delayed nga pagbayad sang DPWH sa mga claimants, ginpabutangan ni Ma'am Au sang banner ang porsyon sang flyover kung sa diin nakabalhag ang mga tinaga nga 2 DPWH, IBC contractors, unpaid claim lots, private property, no trespassing. Suno kay Au, nga ginahulat na niya na lang ang desisyon sang ilang nga pamilya kung ila dayonon ang pagbarikada sang dalan. Sa subong pa lang suno kay Ma'am Au, nga mangayo na siya sang pasaylo sa mga commuters kag mga motorista nga posible maapektuhan sang ila ginaplano nga tikang. Ginatinghuan naman sang XFM News team nga makuhaan sang reaksyon si Pavia Mayor Luigi Goreseta angot diri. Wala man nakahatag sang komento ang DPWH o kun IBC sa amo nga issue. Tani ang ako niya nga point is, ano yung pablagin na hulag sang DP, sang mga andang obra. Ang mga nasektuan pa lang ang mga balay, structures, bayaran anay. Para may access sa andang obra. Kamo, ano ireklamo, kaya mamanam na nila akong side. Anda sila, ang structure nila, wala silang bayari. Ang apat, isa ko kayo nabos, nila ang katinga, balay da. Wala mo silang magalin, actually lupa para namon, wala silang bayari sa balay. Wala kung kwarta. Di ano dyan, implementation na program na wala kwarta. Di na kwarta agto. Nabalian ang kabahin sang pagpahayag ni Ma'am Au, isa sa mga nagapanagiya sang lupa nga ginapahamtangan sang Aganan flyover. Samtang, wala natuman ang ginampangako sang 3 ka mga engineers gikan sa Department of Public Works and Highways kag IBC builders nga mabayaran ang pamilya nga nagapanag-iya sang lupa nga napahamtangan sang Aganan flyover sa Pavia. Ini ang ginpahayag ni Ma'am Au sa interview sang XFM News team angon sa ginbutang nga private property no trespassing nga banner sa idalom sang flyover. Suno kay Ma'am Au nga Setyembre 11 tubtob 16, 2025 ang ulihi nga ginpangako sang isa sa mga engineers nga mabaton sa pamilya ang kwarta. Ginubutyag ni Ma'am Au nga ginhambalan siya sang engineer nga bayaran na lang anay sang kontraktor ang masobra 1.9 million pesos nga balor sang 1,142 square meters ang lupa. Bangod pananglitan niya mag-abot na ang claim sang pamilya, gilayon man ini nga i-channel sa kontraktor. Apang matapos ang pila ka bulan kag makapila ka beses nga pag-follow up ni Ma'am Au, nagapabilin nga wala sila sang may nabaton. Ginaplanuhan sa karon sang pamilya ni Ma'am Au nga barikadahan na lang ang dalan samtang hindi ini mabayaran sang DPWH. Sa mo na to bala ang pag-soil testing sila bala. Diri gindogin allow ko lang kay nagpalapit sila sa balay ang engineer sang DP, si engineer Jevan, si engineer Edwin, kag ang DP ang IBC contractor nga engineer si engineer Edsel. Sa balay mismo ha, ang balay ma'am bayaran kamo sang IBC mandol. So ginpaabot ko sa kay attorney Asis sa DPWH ang transaksyon nila. Ang bali ni
ni attorney assist sa akon. Ma'am, good, very good kung bayaran ani sa kontraktor. Kay kung mag-abot ang kwarta for you, i-channel na sa ila ang payment. So ginumbra sang DPWH ang proseso sang document nga kay ihatag sa kontraktor, in the end ay matabo. Nabalian ang kabahin sang pagpahayag ni Ma'am Au, isa sa mga nagapanagiya sang lupa nga ginapahamtangan sang Aganan flyover. Ang ini nga mga balita ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Coffee Mix, Vision X Plus Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo. Ako si katropang 𝐿𝐸𝐭𝐡 XFM News. Maraming salamat kay katropang 𝐿𝐸𝐿𝐶𝐋𝐋𝐄. Dugang nga balita mga katropa sa provincial capital. Sa ngunang panlalawigan naghiwat sa makasaysayan nga sesyon nga ang proponent sa ordinansa ang ginhatagan sa pribilehiyo nga siya ang mag-move for approval. Wanted person nga taga-Haniway na dapan balita sa Iloilo Police sa Provincial Office. Ari mga balita. Disyembre 2 sa ngunang panlalawigan sa Iloilo naghimo sa makasaysayan nga sesyon ini matapos nga ang author sang proposed ordinance amo ang nagmosyon agud paprobahan ini. Tatlo ka ordinansa ang naaprobahan sang sangguniang panlalawigan sang Iloilo sa sesyon sang Disyembre 2. Una nga nagbasa sa giyang nga proposed ordinance 2025-344 Public Elementary and Secondary High School access to renewable energy allocated budget therefore ni board member Rolando Distora. Ikaduha amo si SK Federation President Isara Aldeguer Javier, Ordinance 2025-761, an ordinance institutionalizing kabataan kontra druga at terorismo providing funds for implementation. Naprubahan man ang Provincial Ordinance 2025-02 Supplemental Budget number 2 nga may budget nga 101,488,000 pesos sa General Fund nga diri nakasulod ang 29.7 million pesos para sa performance-based bonus sa mga empleyado sa Provincial Capital kag 8.2 million pesos para sa local economic enterprise nga ginpropose ni board member Dominic Paul Oso, chairperson sang Committee on Appropriation. Ginpamangkot ni Vice Governor Lian Diboque si Oso kung gusto man sini i-avail ang pribilehiyo nga siya man ang mabasa sang iyang propose sa supplemental budget number 2 apang wala ini magtindog kagintugyan na lang sa floor leader ang pagbasa. Base sa internal rules sang sangguniang panlalawigan, ang floor leader amo ang mamosyon sang proposed ordinance para sa third and final reading agud paaprobahan ini. We will now go to item 3-3-2. We have here Provincial Ordinance number 2025-345 entitled An Ordinance Institutionalizing the Kabataan kontra Droga at Terorismo, aka-GAT, of the Sangguniang and co-sponsored by the Honorable Junes Mondihar, the Honorable Rika J.L. Karim, the Honorable Joanne G. Hernanda, the Honorable 𝐷𝐸𝐭𝐡, the Honorable Mark P. Palapica, the Honorable Jason R. Gonzalez, the Honorable Rolando Distura, the Honorable Dominic Paul Sicoso, the Honorable Nito Sicutas, and yours truly, the Honorable Amalia Victoria F. Bibuque. For reader, shall we extend the same courtesy to our main sponsor to make the final motion. Honorable Isara Angelica Javier is recognized. Thank you, for leader. Thank you for that, Madam Presiding Officer and Leader. So I move resolution number 2025-761, resolution embodying Provincial Ordinance number 2025-345, an ordinance institutionalizing the kabataan kontra droga at terorismo, or also known as KDAT of the Sangguniang Kabataan of the Province of Iloilo, providing funds for its implementation and for other such purposes for third and final reading. Okay. There is a motion to approve on third and final reading Provincial Ordinance number 2025-345. Those who are in favor of this ordinance, kindly raise your right hand. Madam Secretary, how many votes? We have 10 members who voted
voted in favor, Your Honor. Voted against? We have zero. I included board member Sarah. Okay. Okay, with 10 members voting in favor of Provincial Ordinance Number 2025-345, the same is hereby approved on third and final reading. Congratulations! Board also, will you do the same once we suspend the rules? Okay. Floor Leader, thank you very much for your kind indulgence to the members of this August body to make the third and final reading of their respective ordinance. Balita nagikan sa Iloilo Police Provincial Office, top 3 most wanted person sa Kaniway Municipal Police Station na Dakpana. Ang wanted person ang kilala kay Erne, 43 anyos, sa barangay Kipot, Kaniway. May kaso nga frustrated homicide. Ang oras sa XFM, Weekend Express Balita Weekend Edition, alas 6:32 na. Dili naman kita makatropa sa Balita Nacional. Trillion piso march sa Metro Manila generally fistball suno kay DILG Secretary John V. Crimolia. Naglabot sa 90 mil, nagupod sa trillion piso march sa rally sa Bugos nga pungsod suno sa PNP. Manawig nga pasensya ginhingyo sang Malacañang sa publiko sa investigasyon sa flood control mess. Senate building na sunog, Senate President Tito Soto ginpasalig nga marasang nasunog nga dokumento may kangtanan sa flood control investigation. Pinay OFW sa Hong Kong patay bangod sa nagluntad nga sinog. Pilipino pilason sa sunog sa Hong Kong matapos ginsalbar ang lapsag. President Ferdinand Marcos Jr. hindi mag-distract sa panawagan sa nga mag-resign suno kay Communication Secretary Gomez. Office of the President may utang nga wala mabayaran suno sa Komisyon na Audit. Senator Gatchalian ginabanta nga sa Disyembre 29 may pirmahan ang 2026 budget. Saldi ko ginapatihan nga yara sa Portugal. Suno auna nga live streaming sa ICI mag-aumpisa sa Disyembre 2. Nag-umpisa sang Disyembre 2. May kangtanan sa investigasyon sa flood control anomaly. DPWH sa 48 Maintenance Division Chief nagplead nga not guilty sa kaso nga graft. Siyam ka opisyal sa DPWH nagplead ng not guilty sa kaso nga malversation of public funds may kangtanan sa flood control project investigation. First family bukas sa pa-lifestyle check sa tunga sang investigasyon sa infrastructure projects. Sina Congressman Sandro Marcos nagatubang sa hearing sang ICI. Kagbalpag yung mga balita mga katropa sa Balitang Nasional upod kakatropang Era Espinosa. Nobyembre 30. Generally peaceful suno kay Department of Interior and Local Government Secretary John V. Crimolia ang pagpatigayon sa trillion peso march sa among nga adlaw. Malabot sa 90,000 ang nagupod sa among nga rally gikan sa nagkalain-lain nga parte sang pungsod suno sa Philippine National Police. Ang Metro Manila ang may pinakamadamo nga tumalambong sa diin ini ang naglabot sa 16,000. Nagapasalamat si Acting Chief Lieutenant General Jose Malencio Nartates Jr. sa mga organizers, marshals kag participants sa pag-exercise ng ila kinamatarong nga may disiplina sa public order para kay Nartates nga ang ila kooperasyon ang may dako nga role sa pagsigurado nga matapos ang among nga aktibidad nga generally peaceful kag wala sang dako nga insidente nga nabalag. Samtang sa among nga rally gindumilian ang pagpanawagan sa military sa ila pag-withdraw sang suporta kay President Ferdinand Marcos Jr. Ini ang ginpahayag sa mga organizers ang second leg sang among nga rally. Suno kay Kiko Aquino D nga ang military ang hindi mag-interfere sa civilian matters, rason nga ang panawagan para sa withdrawal sang suporta
Junta, military junta o kung revolutionary government ang strictly prohibited. Samtang gin-surrender niya ng Department of Public Works and Highways Bulacan District Engineer Henry Alcantara ang 110 million pesos nga cash sa Department of Justice. Ini nga balor ang porsyon lamang sang 300 million pesos nga kickback nga iyan na baton gikan sa flood control projects nga kinahanglan ibalik sa gobyerno. Ginpahayag ni Acting Justice Secretary Frederick Vida nga ang among nga cash ang parte sang balor nga kinahanglan ibalik kag ini ang base sa mga aligasyon sa ilang mga statement kung paano ini nga balor na accumulate gikan sa certain nga mga transaksyon. Suno kay Vida nga ang 300 million pesos ang gikan lang sa among nga particular nga cases. Wala ni Vida gin-specify kung ano nga kaso ang iya gina-refer apang iya ginpahayag nga pila sa mga ini ang ginmensionar ni Alcantara sa iya sworn statement kag nagalakip sang kaso nga nagpaidalom sa preliminary investigation sa DOJ para sa malversation kag graft sa idalom sang Republic Act 3019 kag perjury. Sa muman nga adlaw nagahingyo ang Malacañang sang malawig nga pasensya sang publiko kasunod sang padayon nga investigasyon sa may mga kahilabtanan sa maanomaliya nga flood control projects. Suno kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, madamo pa sang pending nga preliminary investigations sa Ombudsman kag sa Department of Justice. Mayara na sang na-accomplish ang ahensya sa sulod sang 4 ka bulan angot sa nasamit ng issue sa diin. Nagka-file na sang kaso sa BIR, may na-freeze na nga mga assets na auction ng mga salakyan, may napasaka na nga kaso kag may na-issue naman nga warrant of arrest sa mga akusado. Ginrekomendar man sang ICI kag Department of Public Works and Highways sa Ombudsman ang pagpasaka sang kaso nga plunder kag bribery bato kay ako Bicol Representative Zaldico kag 7 ka mga miyembro sang Senado angot sa maanomaliya nga binilyon nga infrastructure projects halin sang 2016 to 2024. Wala man sang plano nga mag-resign sa pagka-presidente si PBBM suno kay Castro sa piyak sang panawagan sa mga rallyista nga manaog ini sa pwesto. Sa dunga nga balita ginkumpirmar ni Senate President Vicente Tito Soto III nga safe ang tanan nga mga dokumento sa sulod sang Senate building kasunod sa nagluntad nga sunog sang Nobyembre 30. Lasay si media sang aga sang among adlaw nakabaton sang fire call ang Bureau of Fire Protection. Gindeclare sang Bureau of Fire Protection nga under control ang sunog sa sulod sang Senate building as 8:30 sang aga. 5 ka mga fire trucks ang ginpadala sa lugar agud madasi nga matap na ang kalayo. Base sa inisyal nga investigasyon nagikan ang sunog sa commercial area sa ikatatlo nga panalkan sang building. Sa dugang nga balita ginkumpirmar sang Philippine Consulate General sa Hong Kong nga may Filipina domestic worker nga napatay matapos na nagluntad nga sunog. Base sa statement sang consulate wala nila gindisclose ang identity sang biktima. Nakasad sa statement kamalayo sa iya native home ang among nga Filipina kag naghihimo sang innumerable sacrifices agud nga makahatag sang maayo nga kabuhi sa iya pamilya. Nagbisita na si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cagdac sa pamilya sang biktima agud ipalabot ang condolences sang gobyerno kag maghatag sang assistance. Ginpahayag ni Cagdac nga iya nakasugilanon ng 10 ka tuig nga anak sang biktima kag iya diri ginpasiguro nga ang iya iloy ang magapabilin sa iya tagipusoon. Samtang pilaswan ang Filipina nga domestic workers na nagluntad nga sunog sa Hong Kong matapos niya ginsalbar ang 3 ka bulan nga lapsag. Ang amo nga babaye ang ginkilala kay Rodora Alcaraz. Gindayaw kag ginkilala sa ahensya si Alcaraz bilang modern day hero kung nagahingyo sa pagpangamuyo para sa iya madasig nga pagpaayo. Desyembre 1, nagpabutyag si Communications Secretary Dave Gomez nga hindi ma-distract si President Ferdinand Marcos Jr. sa mga panawagan nga ini ang mag-resign. Ini matapos ang trillion peso march sa Nobyembre 30 nga nagapanawagan sa accountability sa korupsyon nga nagakatabo ilabi na sa infrastructure projects. Panindugan ni Gomez nga tapuson sang presidente ang iya trabaho. Pagigbahin ni Goles nga naghambal ang presidente iya ini ginumpisahan kag iya ini tapuson. Samtang may kang tanan naman sa ginpatigayon nga rally nagpasalig si Gomez nga sila ang nabatian sa administrasyon kag hindi nila pag-i-disappoint ang publiko. Ang tandaan lang obserbahan ang due process sa tanan nga ini. Dugang niya nga antes magpaskwa madamo nang mapreso nga big fish sa korupsyon. Samtang wala pa na bayaran sang Office of the President ang gin-advance sini nga foreign travel expenses nga masobra 14 million pesos. Sunod sa Commission on Audit naglabot sa 14,403,827.63 na nagastos sa mga government officials sa ila airfare kag hotel accommodations. Padulong sa luwasang pungsod ang wala pa na bayaran sa opisina ni PBBM. Ang nasamit nga kantidad ang gingamit sa mga opisyal gikan sa national government agencies, government-owned or controlled corporations kag local government units nga nag-upod sa presidential foreign trips umpisa 2022. Dugang pa sang COA, lakip ang mga ahensya amo ang mga masunod: Board of Investments, Bureau of Internal Revenue, Department of Agriculture, Department of Finance, Department of Foreign Affairs,
Affairs, Department of Information and Communications Technology, Department of Interior and Local Government, Department of Justice, Department of Migrant Workers, Department of Public Works and Highways, Department of Tourism, Department of Trade and Industry. Lakip man sa mga nadala sa listahan sa COA ang mga miyembros ng House of Representatives, National Security Council, Presidential Communications Office, Presidential Management Staff, Radio Television Malacanang, Senate of the Philippines, kag Technical Education and Skills Development Authority. Ang unliquidated expenses ang kabahin sang gastos ng presidente sa pagbisita sa China, Japan, Vietnam, Indonesia, Cambodia, Malaysia, the Czech Republic, Germany, Belgium, Switzerland, kag United States. Ginpahayag sang COA nga gin-advance sa opisina ni PBBM ang overdue na kag may iban pang wala gihapon na bayaran sa masobra duha ka tuig. Bangod sini nagapanawagan ang ahensya sa Office of the President nga pabaskugon ang collection efforts. Sa dugang nga balita, ang proposed 6.793 trillion pesos nga national budget para sa 2026 ang posible nga mapadala kay President Ferdinand Marcos Jr. agud pirmahan sa Disyembre 9 suno kay Senator Sherwin Gatchalian. Samtang ini ang posible mapirmahan sa presidente sa Disyembre 29. Disyembre 2, sa among nga adlaw nag-umpisa na ang live streaming sang hearing sa Independent Commission for Infrastructure. Nagtambong sa hearing si Laguna 4th District Representative Benjamin Agaraw nga ginaaligar isa sa 17 ka mga kongresista nga nakabaton sang kickback sa flood control projects. Suno kay Agaraw, hindi sini personal nga kilala ang mag-asawa nga Curly kag Sara Diskaya kag wala man ini sang natandaan nga transaksyon sa duha. Hugot nga ginapanghinwala sa nasamit nga resource person ang mga aligasyon sa mga Diskaya batok sa iya. Samtang ginpamatbatan nga not guilty sa kaso nga graft si Department of Public Works and Highways 4B Maintenance Division Chief Juliet Calvo may kang tanan sa pagkaulamid sini sa 289 million pesos nga substandard flood control project sa Oriental Mindoro. Si Calvo ang ginrepresentaran sang iya abogado nga si Attorney Juanito Lim Jr. nga amuman ang abogado sang anumpa ka mga DPWH officials nga sanay Jean Ryan Altea, ang DPWH Assistant Regional Director, Ruben Santos, DPWH Assistant Regional Director, Montrexis Tamayo, ang DPWH OIC Chief Planning and Design Division, Dominic Serrano, ang DPWH Construction Division Chief and Bids and Awards Committee Chairperson, Denise Abagon, DPWH OIC Chief Quality Assurance and Hydrology Division, BAC Regular Member, kag 𝐊𝐚𝐭𝐡, ang DPWH Accountant 4. Ginpahayag man ni Attorney Lim nga ang pitok mga opisyal ang ginsuspense ng ombudsman bangod sa pending administrative charges batok sa ila angot sa nasambit nga issue. Sa dugang nga balita, ginabswelto ang 9 ka mga opisyales sa Department of Public Works and Highways sa kaso nga malversation of public funds may kaangtanan sa 289 million pesos nga flood control projects sa Oriental Mindoro. Ini amo ang mga masunod: Gerald Pacana ng DPWH Regional Director, Jean Ryan Altea, DPWH Assistant Regional Director, Ruben Santos, ang DPWH Assistant Regional Director, Montrexis Tamayo, DPWH OIC Chief Planning and Design Division, Dominic Serrano, DPWH Construction Division Chief and Bids and Awards Committee Chairperson, Denise Abagon, DPWH OIC Chief Quality Assurance and Hydrology Division, BAC Regular Member, Juliet Calvo, DPWH Maintenance Division Chief, 𝐊𝐚𝐭𝐡, DPWH Accountant 4, kag Felizardo Casuno, ang DPWH Project Engineer 3. Sa piyak nga bahin, nagpabatyag si Senator Ronald Bato de la Rosa sa ila group chat matapos naging kamusta ini ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson. Labutaw nga nagsabat sa ila GC si de la Rosa sa diin suno sa iya iga-break sini ang record ni Lacson sa pagpanago. 2010 sa madugay man nga nagpanago si Lacson sa warrant of arrest nga gin-issue sa Manila Court bangod sa pagkaulamid sini sa pagpatay kay Salvador Bobby Dacer kag iya driver si Emmanuel Corbito sa 2000. Gin-point out man ni Lacson wala pa sang warrant of arrest nga gin-issue bato kay de la Rosa. Nobyembre 10 sa nagumpisang wala na nagtambong sa Senate hearing si de la Rosa matapos nga una na nangingin pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Rimulya nga nag-issue sang warrant of arrest ang International Criminal Court batok sa senador angon sa pagkaulamid sini sa War and Drugs sa administrasyon ni President Rodrigo Duterte. Sa piyak nga bahin, ginsupalpal ni Vice President Sara Duterte ang pahayag sa Department of Trade and Industry nga makaigo na ang 500 pesos para sa Noche Buena. Suno kay Vice President Duterte, hindi matuod nga kaigo ang 500 pesos bangod ang ilang ginapanghatag nga holiday food packages sa Davao ang masobra sa among nga kantidad. Dugang pa sini nga nagalapos sa 2,100 ang balor sa spaghetti kag salad subong nga panahon. Ini ang nangin pahayag sang Vice Presidente kasunod sa statement ni Trade Secretary Cristina
Roque nga pwede na ang 500 pesos pang Noche Buena. Sa dugang nga balita, ginatagan sang 24 oras ang House Ethics Panel si Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga agud i-take down ang questionable nga mga post ni sa social media sa riin. Ginapakita sini ang iya manggad kag mga malaway nga mga litrato. Ginsuspend si Barzaga sa sulod sang 60 ka adlaw kag wala sang pagabatunon nga sweldo bangod sa iya paglapas sa Republic Act 6713 o ng Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, violation of the rules of the House of Representatives, kag conduct unbecoming a member of the House of Representatives. Frustrated naman karon ang House panel bangod sunod diri, masami nga absent o kun late ang mamalidha sa hearing bangod nagapulaw ini sa paghampang sang games. Samtang nagapanindugan si Presidential Communications Office Undersecretary Attorney Claire Castro nga wala sang kailabtanan si President Marcos sa desisyon sang House of Representatives nga pagsuspend kay Congressman Kiko Barzaga. Pahayag ni Castro nga ini-involve si Marcos sa disciplinary case sang Kamara. Suno kay Castro nga ila ginarespeto ang desisyon sang Kamara angot diri amuman ang presidente. Para kay Castro nga ginagamit lamang ang pangalan ni Marcos sa kung anuman ang ginhimo ni Barzaga kay hindi man upod ang presidente sa ginpahayag disinformation sini. Kung ibaluan nga ang suspension ni Barzaga ang naghatag sang atensyon sang publiko sa rin pila ka mga observers ang ginabasa ng outspoken criticism sang kongresista sa administrasyon lagip na ang iya controversial social media post. Dugang ni Castro nga hindi mag-interfere ang Malacanang sa internal nga desisyon sang House of Representatives. Disyembre 3, nag-resign si 𝐊𝐚𝐭𝐡 bilang miyembro sa Independent Commission for Infrastructure nga mo ang nag-iimbestigar sa maanomaliya nga flood control projects sa pungsod. Suno kay ICA Chairperson Andres Reyes, nag-resign si Singson bangod hindi na masarangan sang ialawas ang intense kag stressful nga trabaho. Epektibo sa Disyembre 15 ang resignation ni Singson kay hindi na ini mag-extend pa sa Disyembre 31. Ginahulat na lang sang chairman sang ICI ang pagbaton sa Malacanang sa iya resignation kag announcement kung sino ang magbubulos sa iya pwesto. Isa si Singson sa mga ginpili ni President Ferdinand Marcos Jr. nga mag-imbestigar sa flood control corruption, kaupod nanay Chairperson Reyes kag Rosana Fajardo. Samtang wala gihapon sa nabaton nga dokumento gikan sa korte ang Department of Foreign Affairs angon sa pag-cancel sang passport ni 𝐷𝐷𝐭. Patag sang DFA hindi authorized ang ahensya nga mag-cancel sang passport kung wala sang court order sandig sa new passport law. Dugang pa diri may 3 ka rason ang pag-cancel sang passport. Ini nga kun ang passport holder ang fugitive from justice convicted bangod sa criminal offense kag ginpeke ang passport. Siko ang isa sa mga gindagdagan sang warrant of arrest bangod sa pagkaulamit sini sa ginaligar maanomaliya nga flood control project sa pungsod. Nagalaom man si DILG Secretary 𝐁𝐔𝐋𝐋𝐿 nga maaresto si Ko sa pihak sa mga pagtilaw nga ila ginapangatubang. Sa amuman nga adlaw mahimo nga mag-request ang Pilipinas ng repatriation ni former palace spokesperson Harry Roque sa tion nga mag-denied ang iya asylum application sa Netherlands suno kay Interior Secretary 𝐁𝐵 Nagahinyo naman ang gobyerno sa Interpol nga mag-issue ng red notice bato kay Roque kay iban pa nga may mga kaso nga qualified human trafficking may kaangtanan sa illegal nga operasyon sang Pogo nga Lucky South 99 sa Porac, Pampanga. Pila na kabeses ang ginpanginuwala sa nganing spokesperson ang aligasyon batok sa iya. Maraso sang ginpahayag ni Roque nga nag-apply ini sang asylum sa Netherlands. Disyembre 4, nagpabutiag ang first family nga silang hindi magpamalibad sa lifestyle check sa tunga sa investigasyon sa infrastructure projects. Ini matapos na gin-raise ang mga palamangkutanon may kaangtanan sa kung paano ang allocable infrastructure funds ang in-distribute. Base sa report nga ang Ilocos Norte ang ginarepresentahan sa anak sang presidente nga si Sandro Marcos sa Kongreso ang lakip sa top recipients. Ginkumpirmar ni Palace Press Officer Claire Castro nga nabasa na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang report sa Philippine Center for Investigative Journalism kung saan nakasaad nga ang distrito nga nasakupan ni Sandro ang nakabaton sang 15.8 billion pesos sa Department of Public Works and Highways allocable funds halin 2023 tubtub 2025. Ini ang pinakamataas sa 252 ka mga congressional districts. Suno kay Castro nga aware ang presidente nga naibaluan sang iya anak ang mga ginapanghimo sini amuman ang pagsabat sang amo nga butang. Dugang ni Castro nga nag-volunteer si Sandro sa pag-appear sa Independent Commission for Infrastructure nga naga-imbestigar sa public infrastructure projects. Kung naibaluan nga ang PCIJ report ang naka-examine sang malabot 1.2 trillion pesos nga DPWH allocable funds. Ini ang gin-distribute gamit ang sistema nga ginatawag BBM parametric formula. Samtang nagatubang sa hearing sa Independent Commission for Infrastructure ang presidential son nga si Sandro Marcos. Ginpahayag ni Congressman Marcos nga voluntaryo siya nga nagtambong kag wala siya ginimbetar sang komisyon. Pagkigbahin ni Congressman Marcos nga nagkadto siya agud nga makabulig sa ICI sa ila ginapating
pagpatigayon nga investigasyon. Panindugan ni Marcos nga wala siya ginserbihan sang sabpina kag hindi siya subject sa kun anuman nga investigasyon. Suno sa kongresista nga willing siya nga ihatag ag magsugid sa ICI sang tanan nga iyan ay baluan nga makabulig sa investigasyon. Iya man gina-welcome ang oportunidad sa pag-shed light sa kun anuman nga butang nga maka-assist. Nag-request man ang presidential son sa executive session kag ini ang gin-aprobahan. Sa dugang nga balita, ginakasubo ni Rogelio Singson ang kakulangan sang budget amuman sang enabling laws sa Independent Commission for Infrastructure nga maka-empower sang away batok korupsyon sa gobyerno. Ginakasubo man ni Singson nga ang commission na nag-operate nga may inadequate nga pondo matapos nga ini ang gin-establish sang Setyembre ni President Marcos. Nagapanawagan si Singson sa mga mamalida sa pagpasar sang bill nga nagapabaskog sang bill sa investigating body. Bangod iya man ginakasubo ang legal limitations ang ginaatubang sang komisyon kag ang current form sining. Pagigbahin sining ang komisyon ang wala sang bastante nga ikasarang agud maka-execute sang madasig sang kun anuman ang ida kinahanglan himuon. Sa piyak nga bahin, ginbalibada ni Davao City Representative Paulo Pulong Duterte ang imbitasyon sa Independent Commission for Infrastructure nga magtambong ini sa investigasyon angon sa flood control projects. Sa Facebook post ni Pulong, hindi maintindihan ang ginpadala nga imbitasyon kag ginpahayag sini nga wala sang jurisdiction ang ICI sa iya. Dugang pa sang mamalida nga mayara na sang full access ang executive branch sa mga kinahanglan nga dokumento kag impormasyon pagi sa Department of Public Works and Highways, Department of Budget and Management kag iban pa nga mga ahensya. Nagpagawas ang statement si Duterte matapos ang ginpahayag sini nga handa siya nga magatubang sa investigasyon sang ICI. Samtang naglabot ang utang sang Pilipinas sa 17.56 trillion pesos sa katapusan sa Oktubre subong nga tuig. Ini ang nagsaka sang 106.78 billion pesos o kun 0.61% kumpara sa na-record sa nagligad sini nga bulan sunod sa Bureau of Treasury. Ang utang ang nagsaka matapos nga ang gobyerno ang nagkulam gikan sa domestic ag foreign creditors amuman ang pagbarato sang peso batok sa US dollar. Ang peso ang nagdubo batok dolyar halin sa 58 pesos and 149 centavos sa katapusan sang Setyembre tubtub 58.771 sa katapusan sang Oktubre. Samtang napiyerde ang gobyerno sang 2024 sang 6.45 billion pesos sunod sa Commission on Audit. Inibangod sa masobra 700 ka mga hindi magamit ng infrastructure projects sang DPWH. Base sa data sang COA nga 747 ka mga proyekto ang wala nagsunod sa provisions sa contract agreements bangod sa kakulangan sang proper supervision kag monitoring sa diin ang technical defects ang nahimo sini nga unusable. Base sa COA nga ang foregoing technical defects kag deficiencies ang mahimo nga ma-compromise sa safety sang publiko nga nagtugas ng destruction sa infrastructure nga nagresulta sa pagkauyang sang pondo sang gobyerno kag resources kung hindi inigilayon nga ma-address ang mga proyekto nga may deficiencies ang nakitaan sa 5 ka mga district engineering offices sa Cordillera Administrative Region, isa sa Ilocos Region, 11 sa Cagayan Valley, 7 sa Mimaropa kag Bicol Region, 9 sa Western Visayas, 2 sa Eastern Visayas, 2 sa Zamboanga Peninsula, 5 sa Northern Mindanao kag 2 sa Caraga. Samtang sa Western Visayas may na-incurred nga 3.46 billion pesos nga kapirdihan gikan sa 130 ka mga proyekto nga nakita nga may pavement kag structural defects. Sa kadapusan nga balita national, wala sang may nakita nga kapaltahan ng Commission on Audit o COA sa Office of Vice President base sa 2024 audit report. Suno kay Vice President Sara Duterte ang talalupang doon nga audit observations kag rekomendasyon sang COA sa ila report ang gin-discuss sa management officials kadungan sang exit conference sang Mayo 16, 2025. Ginpabugal man sang OVP nga wala sang nadula o kon waste of government funds or property sa audit kagin kasugtan sang tanan ng pag-implementar sang rekomendasyon may kaang tanan sa obserbasyon sa calendar year 2024. Isa lang sa mga na-delay nga gin-liquidate amo ang pondo nga ginhatag sang OVP sa 2024 beneficiaries sang Livelihood Assistance Program nga magnegosyo taday o kon MTD. Ginpahayag man sang COA nga nagnubo sang 34.42 million pesos ang travel expenses ng OVP sang 2024 gikan sa 42.77 million pesos sang 2023. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si Katropang Era Espinosa, XFM News. Madamong salamat kay Katropang Era Espinosa. Dili man kita makabanan sa balita internasyonal, 128 ka mga tao ang napatay sa sunog sa typhoon sa Hong Kong. Hong Kong government nagkasubo. Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nangayo sang pasaylo sa presidente sang Israel. China kag Japan ginbaisan ang
𝐂𝐷𝐿𝐴 Islands, former Honduran Presidenta Juan Orlando Hernandez, ginpatawad ni Trump. Subsidiary honors sang Wang Fok Court. Nagparindugan nga wala sang kalabtanan sa pag-renovate sa building nga nasunog. Lebanese kag Israeli civilian representatives nagpatigayon sang direct talk. Ang detalye sa balita upod kakatropang Bia Joy Sobaldo. Mga balitang international nga natipon sang XFM Iloilo. Nobyembre 30, naka-half-mast ang flag sa Hong Kong kag nagsuksok sang itom nga panapton si Hong Kong leader John Lee kag ang iban pa nga mga opisyal kag nagtindog sang 3 ka minuto sa gwa sang Central Government Offices bilang senyales sang kasubo. Kasunod ini sang pagkapatay sang 128 ka mga biktima sa sunog sa Wang Fok Court Complex sa Taipo. 11 na ang ginaresto sa mga pulis may kaangtanan sa ginaaligar korupsyon kag unsafe materials nga gingamit sa pag-renovate sang building nga nasunog. 39 pa lang sa 128 ka mga napatay ang na-identify na sang ila pamilya samtang nagapadayon pa ang search and retrieval operation sa mga otoridad sa mga nagapabilin nga missing. Naibaluan nga una na nga nagpabutsyag sang ila pagkabalaka ang mga residente sa Hong Kong sa posible nga sunog matapos gingamit sa mga contractors ang kawayan nga scaffolding kag protective green mesh sa pag-renovate sang building. Wala pa sang ginhatag nga komento ang tag-iya sang construction company angot sa nagluntad nga insidente. Disyembre 1, naghingyo si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa president sang pungsod nga patawaron na lang ini sa baylo nga magpasaka pa sang kaso bangod nagapati ini nga ang proceeding ang makaapekto sa iya pagserbisyo kag nagakainahanglan sa malawig nga tiyempo. Si Netanyahu ang naging Prime Minister sa madugay na nga tinion sa diin nga panginwala sini ang mga kaso nga bribery, fraud kag breach of trust charges. Sa ginpadala nga sulat sang abogado ni Netanyahu sa presidente, nagapati sila nga magaresulta ang proceeding sa pagkaabsuelto sang kaso. Sa 5 ka tuig nga hearing, ginpanginwala sang Prime Minister kag sang iya abogado ang mga akusasyon. Sa batman ni opposition leader Yair Lapid, hindi pwede nga patawaron si Netanyahu samtang wala sini ginaako ang sala nga ginhimo, wala nagapabutsyag sang paghinulsol kag kun hindi ini mag-retire sa politika. Nagpanindugan man ang abogado ni Netanyahu nga mahimo lamang magpasilabot ang presidente kung apektado na ang publiko sa among nga issue. Nagpadala man sang sulat si US President Donald Trump kay Herzog sa diin ginahingyo sini nga hatagan sang kapatawaran ang Prime Minister bangod suno diri ang kaso bato kay Netanyahu isa ka political kag unjustified prosecution. Disyembre 2, nagbaisay ang China kag Japan matapos nga nasiplatan ang Japanese fishing vessel nga yara sa 𝐂𝐶𝐋𝐿 Islands. Suno sa China Coast Guard, illegal nga nagsulod sa 𝐂𝐶𝐋𝐿 Islands nga ginatawag sang Beijing nga 𝐰𝐢𝐭𝐡 Islands ang nasambit nga fishing vessel sa diin isa ini sa mga gina-claim sang China nga sakop sang ila teritoryo. Panindugan man sang Japanese Coast Guard nga ila ginbalabagan ang duha ka mga barko sang China bangod nagpalapit ini sa ila nga fishing vessel. Nangin mas mabaskog ang diplomatiko nga pag-away sang China kag Japan kasunod sang pahayag ni Japanese Prime Minister Sanay Takaichi sa Parliament sang Nobyembre 7 sa diin suno diri ang pag-atake sang China sa Taiwan ang posible magaresulta sa pag-intra sang militar sang Japan. Disyembre 3, ginpatawad ni President Donald Trump si former Honduran President Juan Orlando Hernandez matapos ang 45 katuig na sentensya sini bangod sa pagpasulod sang tenolada sang cocaine sa Estados Unidos. Ginhilway ni Trump ang akusado bangod nagapati ini nga biktima lang si Hernandez ang demokratiko nga administrasyon ni Joe Biden. Ginsaway man sang publiko ang Republican President sa diin ginakusaran ini sa pagpakuno-kuno nga nagapakig-away batok sa illegal nga droga apang ginhilway sini ang convicted nga nagagamit sang iya opisina agod protektahan ang mga drug traffickers. Ginsambit man ni Trump nga ang katalagman sa pagpasulod sang droga gikan sa Latin America ang nagaresulta sa sunod-sunod nga makamamatay nga pag-atake sang US sa mga barko sa Caribbean kag Eastern Pacific kag military build-up malapit sa Venezuela. Sa diin 80 na ang kabilugan nga mga napatay. Sa administrasyon ni Biden, ginpamatud-an sang US Justice Department nga si Hernandez nga ningin presidente sang 2014 tubtob 2022 ang nagdumala sa Honduras bilang narco state. Ginabuso sini ang iya ikasarang paagi sa pagbaton sang millions of dollars nga bayad gikan sa traffickers para protektahan ang US-bound cocaine shipments kag matustusan ang iya pag-uswag sa politika. Ginpamatbatan si Hernandez nga guilty sang husgado sa Manhattan sang Marso tuig 2024.
Disyembre 4, nagpatigayon sang pinakalabing una nga paghinunanon ang Lebanese kag Israeli civilian representatives kasunod sang tinuig nga ceasefire monitoring mechanism apisar nga ang Prime Minister sang Lebanon ang nagpaandam nga ang bag-o nga demokratiko nga komunikasyon ang wala nagakahulugan sa broader peace. Nagkita ay ang duha ka tiglawas sa headquarters sang UN Peacekeeping Force sa Naqoura, Lebanon, malapit sa border sang Israel. 1948 sang nag-umpisa ang kinagamo sa tunga sang Lebanon kag Israel, apang istrikto nga ginpatuman ni Lebanese Prime Minister Nawaf Salam ang ceasefire agreement sang nagligad nga tuig. Ginistoryahan sang duwa ang pagpauntat sang kinagamo, paghilway sa mga Lebanese hostages kag ang bugos nga pag-isol sang Israel sa Lebanon. Ang Israel ang masami nga nagapatigayon sang airstrike sa Lebanon nga nagatarget sa mga Hezbollah members and facilities kag nagdeploy sang grupo militar sa 5 ka nagkalain-lain nga lugar apisar sang ceasefire agreement. Ginpakigbahin man ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu nga positibo ang resulta sang paghinunaanon sang mga representative sa diin isa sa ilang mga tinutuyo amo ang pagpasanyog sang economic cooperation sa tunga sang Israel kag Lebanon. Disyembre 5, nagpanindugan ang Danish Facility Management Group nga ISS nga wala inisang kahilabtanan sa ginhimo nga renovation sa Hong Kong building complex nga nasunog kag nagresulta sa pagkapatay sang 156 ka mga nagatinir sa building. Base sa report, subsidiary owner ang ISS sa nasambit nga building kag ginamonitor sini ang day-to-day security services sa Wangfu Court apang wala inisang kaangtanan sa pag-appoint sang kontraktor nga nag-renovate sa lugar. Ginatag man sang ISS nga hindi sila ang nagbutang sang kawayan nga scaffolding kag green mesh kag hindi sila ang responsable sa pag-inspect sang safety equipment sa site. Dugang pa diri ang mismo tag-iya sang property ang nagpili sa kontraktor. Sa pihak sini, una na nga nagpalabot sang ila pagkabalaka sa posible pagkasunog sang building ang mga analyst gikan sa SB1 Markets, Nordnet kag SEB apang wala inigin sa PAC sang ISS. Nagpasalig man ang nasambit nga subsidiary owner nga maga-cooperate sila sa nagapadayon nga investigasyon sang mga otoridad. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si Katropang Bea Joy Subaldo, XFM News. Express, balita sa aga. Express, balita sa aga. Nabatian mga katropa, mga balita sa isa kasimanang compilation sa mga news na diri sa XFM Radyo Patrol Iloilo. Salamat kay katropang Bea Joy Subaldo, katropang Ira Espinosa, katropang Jansen Crisis Tomo. Standby na sa masunod nga programa ang Bolsa iPod kay katropang Emerson Labrillasо. Para sa XFM 100.7 Radyo Patrol Iloilo, ako si katropang Fabi Balls Tibor Morales, XFM News. XFM. Mga